Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Toscano Leather for Men and Women. Iyan ni siya ni Mazon Alhambra. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot ang muna kung tulokon. Kag ude parfum ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, paha kag mahamot nga sapat. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have saffron, animal notes, kag thyme. Na may saffron siya ng pait kag tamis kung simutan. Tapos animal notes, no? Ng sapat nga mahamot na. Kag for the mid, we have leather, raspberry, woody notes, incense, kag jasmine na may paha siya. Tapos raspberry, matamis nga prutas, no? Kag wala gin lista kung anong mga kahoy gingamit, basta may ara siya woody notes. Tapos incense, duusok, kag jasmine, puti nga bulak. Kag for the base, we have leather, kag amber, na may paha siya liwat, kag amber nga pampainit na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa gusto naman, bye-bye!